Sa number 9, dog pound sa Bacolod, Puno na. Si Rivet, indi na anay, maka-impound. Temporaryo nga wala nagapatuman sa impounding sa mga ido ang Bacolod City Veterinary Office bangod puno na ang dog pound sa syudad nga nahamtang sa Barangay 35. Ginsiling ni Dr. Janine Sartho, Assistant City Veterinarian, nga isa kagatos ka mga ido lamang ang sarang ma-accommodate sang dog pound. Apang sa karon, nagdangat na sa 107 ang yara sa sulod sang pasilidad. Bangod sini, wala na nagapang impound ng CVO sa mga barangays. Dugang pa ni Sartho, ang mga ido nga ginasuspetsohan may rabies kag ang mga layaw nga ido sa mga eskwelahan ang ilaman sa gihapon pangdakpon agud malikawan nga makapanghalit sa publiko. Nagpanugya naman si Sartho sa mga pet owners nga mangin responsable sa ila mga hinuptanan. Samtang ginkumpara man ni Sartho nga posible sa masunod nga bulan pagasugdan na ang rehabilitation sang dog pound. Handa na mga materyales nga paggagamiton sa pag-rehabilitate sini apang hindi pa makasugod ang pag-obra sini bangod madamo pa sa mga illegal settlers sa sulod sang dog pound. Sanig sa records ng City Engineer's Office, may 148 ka mga balay ang natukod sa sulod sang compound sang dog pound. Padayon pa nga ginaasikaso sang syudad ang pagpatuman sang rehabilitation. 12 million pesos ang pondo nga ginpain sang syudad para sa pagpatukod sang bag-o nga building kag pagpalapad sang dog pound. Kung tigayon nga mapalapad ang dog pound, sarang na ini maka-accommodate sang 500 ka mga ido. 106, 107 ang headcount. So over pagyapon ta, and then ga-accept naman ta sang mga suspected rabies cases, and which is why wala ko ga pa impound, not unless schools, kay ang schools ang medyo mabudlayan kay they cannot put a dominion shelters. Kay I was able to speak with the division head amo na in bawal gali ang mga schools to put up like mini shelters for their stray dogs. Sama na gina-prioritize ko na kuha anay ang mga ano. Ilang capacity sa 100 lang. Oo. Tapos sa subong, as much as do lapit-lapit naman gid na siya, hindi pa gid feasible or nami pa gid ang area. So as much as I would like to cater all those mga gusto mapa-impound, it's also a way of teaching the pet owners to be responsible nga hindi basta-basta hindi kami basta-basta magkuha sa mga dogs kag hindi man sila basta-basta makasurrender.